Mabuso Land Transportation Office 6 nagpaandam sa mga motorista nga nakabaton na sang plaka sang ila salakyan nga itakod gilayon agud marikawan nga mamultahan. Nakatutok Zen Kilantang Sasa. 2019, sanggin bakal ni Earl ang iyang motorsiklo apang asta subong wala pa ini sang license plate. Suno sa iya na atrasarang pagkuha sini bangod masako siya sa iya pagtuon. Bali ang rason ko ay busy ko dahil siyempre graduating ko saan tapos gaswila ko. Pag pandemic sang time na pagkuha ko motor. Pag subong ang busy man naman subong pag kuha sa board exam kag review. Nahibaloan nga mas ginpasanyog pa sang Land Transportation Office 6 ang pagpanagtag sa mga plaka sa mga motorista. Nagpagwa sang mando ang LTO 6 sa mga driver nga nakabaton sang motor plates nga gilayon itakod sa ilang mga motor vehicle. Inimbangod hindi sila magduduha nga multahan ang motorista. May obligation sila na itakod ng plaka. Otherwise, if we conduct law enforcement kag ma-check namon na na-issuean ka na plaka kag way mo gitakod, may corresponding na violation. Dugang pa sang ahensya pagkatapos nga mabato ng mga bago nga plaka, kinahanglan nga iparehistro ang ilang mga motor. Nagalabot sa 5,000 pesos ang multa kutob sa mga motorista nga madakpan nga wala nagatakod sang plaka. Mas sobra 70,000 naman ka license plate sa Western Visayas ang napanagtag na sang LTO. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.